Maayong hapon sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Kumusta ang inyo Sabado nga adlaw? Kag syempre welcome naman sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Hulyo 30, tuig 2022. Bisperas sang katapusan ng adlaw sa bulan sang Hulyo. Kamusta ang aton pagpaniaga? Kamusta man ang inyo sa ni kondisyon? Okay lang bala? Pero padayon kita nga magahalong. Tungod hindi gid masaligan ining mga pag-ulan-ulan kay nga nagalatay-latay lang ang pagpulupisngo kag pulupangatsi kag pagkilanat da ay kalain ba yan? Anyway, aton dira mga kauturan nga nagaupod sa ila sini mga lilisuan sa mga radio 684 kilohertz. Kamusta lang kamo dira? For sure nakapaniyaga na anong ginsaluhan sang bugos nga pamilya. Importante nakalampuwas lang, Tita Wilma. Pero kung pwede man lang natin ma-share, why not? Pwede nyo ma-text natin text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pwede gida, pati na inyo mga greetings. Kag sa mga naka-online naman sa gihapon, sa iton FB Live via Facebook page ng Action Radio Bacolod, iton man pagpangamusta sa inyo tanan. Kabalo ako nga basta weekend may mga plano dira. Pero magalong lang kay hindi mapagtanandalagan sa ngayon sa ni panahon. Mawisik-wisikan ka lang gamay, pisngo-pisngo imo ilong na magtulo gani kag aragoy sumakit ang ulo mo dako-dako nga problema pero hinay-hinay lang. Inom lang damo tubig kag yes kaon kay da sang mga pagkaon nga rich in vitamin C, dugan pa sa imo man supplemental. Kinahanglan gid. Kinahanglan gani mabaskog ang aton immune system. Anyway, relax lang, na? Updanay kita sa liwat tub-tub tek na alas stress sa itong dira naka FB Live. Ara man nga aton sa ni chat room, pwede gid kamo dira maka type sang inyo man mga greetings, send nyo lang kag i-share. Like and share if possible nami pagin mag-send kamo dira stars happy na mga taga-Action Radio sina. Kag ara man makita na ito nagkalain-lain man nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod, pwede nyo mag-click kag pwede ka mo makapamati kung wala ninyo mapamatian ina. Mga natipon man sa amon sa Nino Center nga mga dalag ko nga mga balita. Ang mga development man sa mga dalag ko nga mga balita sa mga nakaligad nga mga inadlaw inyo dira makitaan kag mabasahan man. Pwede nyo man ina ma-share kag ma-like sa inyo mga kapamilya sa mga abyan ninyo nga to sa malayo na kinanglan updated man sila sa nagakatabo sa aton diriya. Kag magluwasin na Tita Wilma, ano naman ang ma-share naton since Sabado subong adlaw aton edisyon sa This Is My Life. Wala kita anay bases ng sulat basta Sabado. Kay nga ginalingaw ka mo ni Tita Wilma sing pilaman ka mga ihibalo. Mga ihibalo sa mga nagkatabo sa iton palibot, mga ihibalo nga nagkatabo within the family, kag mga impormasyon man nga aton makuha sa mga ginapamasa man iton kag ginapamati-bati. Pero hindi ko yung Marites kag Marisol ha. Pamati-bati. Basta mapuslanon, yes, ginabaton gid ni Tita Wilma kay aton ina ginapaambit sa mga palanggay naton nga mga tagpalamati. Pero karon nga Sabado Tita Wilma ano ipaambit naton sa ila. May ada kita informasyon kay since nasuguran ko naman ang mga kabulakan, ba paamo ka na? Nasuguran ko naman ang mga ornamental plants kahapon tapulanga, di ba? Nakita ko bikagina nalabyan ko bok kanami isang kudal nila nga santan naming santan kay nga duugay na siya yang mapatay, hindi na siya mapatay ang iban ginahimo nila kudal basta nga mamintinar mo lang ang pag-train sina baw mag-abot gani ang bulan sang iya gani season sang tigbululak ang imo nga santan pulos bulak kon den taon katahom kag malingaw kagin pero ang pamangkot may mabulig man bala ina sa aton ikaayong lawas si banuon naton kay may mga informasyon kita nga nakuha I'm sorry
May mga informasyon kita nga nakuha nga ay makabulig man gali sa aton ika ayong lawas. Kung akon pa madumduman sang gamay pa ko, hampang ni namon nga mga babae ya. Pagdamo bulak ang santan, I don't know kung naka-experience man kamo sinaw nga itong sini mga kabataan, especially yung mga naga Flores de Mayo na kung season sang santan, maghampang gani balay-balay. Tapos may program gani ang bulak sang santan ginatipon o kag ginatuhog. Pagtug na himuon garland, pagkatapos himuon pag hindi bulak ang gapungpong sa puno sang dulunggan, abo ka maghula-hula sa otnan. Madumduman naton ina. May ara pag gina naka-experience pag gina si Tita Wilma. Experience na naman lang ni pwede niyo man na mapambit sa itong text hotline kay sa itong chat room. Pagpalabin pa kung bago lang hura ang ulan, no? Natapos bilang ulan. Pagkatapos pagkahapon hampang pangwa ka mo sang bulak sang santan, butang nyo sa plastic, hindi gani ng disposable nga plastic. Pagkatapos, hindi lagi na sip na, nakikatamis ang iya siniduga na without knowing nga may mga mapuslanon gali na nga benepisyo sa iton lawas. Pero ano nga mga ginabulubatyag sa lawas ang mabuligan sina. Bantayan ina karon. Kag magluwas man ang aton sinipapaambit man nga mga maayo nga mga pagtulunan within the family, may ara kita na may gina-contribute ang aton sini mga OJTs na ang aton sini mga OJTs from STI West Negros University tawi kwan bala inang ano to gani about digital to mo, no? Maayo nga digital parenting, no? Mga maayo na ton nga himuon para magka-vibes kamo sang inyo sini mga anak. Ano mga dapat naton inahimuon? Labi na sa mga pareho bila ni Tita Wilma nga do kabudlay kun ang hambalan sa karon ang social media. Ako ya admitted na nga bisan ara ako nagaupod pero may ara time nga, mo do ka budlay ken. Maayo lang kay mga pasensyosa kag pasensyosa man ang mga millennials namon. Ay amo ni mother ho, ay amo ni tita ho na. Very patient man sila nga magtudlo in a nice way. Bakit hindi ko pagin mag-gets, dali lang dali. Gusto ko ay sulat. Ano ina ako din ko makadto kay kung sila lang mahuo ka lang. Mahuo ka sa ginatanaw mo pero wala mo ginalantaw mga tudlo nila kung anong gina-click nila ay nga gid kita na ako ya gina-admit ko ginaya personally pero pasalamat kay kunis sa mga ulihing tubo no sa aton mga millennials nga bisan may edad-edad na kita hindi man sila nga tigulang nagigila hindi ba to use bag-o pa lang nag senior pa mo ko na bila bisan paano na basta ikaw desidido kag determinado nga makabalo, bisan wala na kita nagahuben, makatuon kita. Gan hindi kita magpaulihi sa ila. Mapatudlo kag hindi ka mo magkahuya. Okay, amo na tupiko naton karon nga hapon ana para sa mga ginikanan kag sa ila man mga kabataan. Ayton man tag sa ka zodiac sign para man sa ayton tag sa ka horoscope. Relax lang ka mo dira. Bantayan man ang inyo sini horoscope for today. But since nga aton panahon, medyo nagayambi-yambi ang aton sinikalangitan, mga anak, don't worry, kiti ina iya, wala man gido, hindi gid man tadi masyado, hindi gid man tadi masyado, apektado sang tropical depression nga si Esther, diri sa aton, southwest monsoon, ang habagat, amo na may experience neton diri sa Visayas, di ba la? Okay, magalumo na itong kalangitan, may ara man mga pag-ulan sa pila ka bahin nga sakop sa Western Visayas. Ay, napong ilong ko, pero okay lang na siya. Natungod ina sang habagat or southwest monsoon. But actually, si depression or si tropical depression Esther, katapusan ni siya nga nakitaan kaina sang aga or kagahon na ara siya sa bahin sang Itbayat, Batanes, 790 kilometers. May hangin siya nga may kabaskugon nga 45 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman siya nga nagalabot sa 55 km per hora. Hindi lang kita makabatsyag sa southwest monsoon diri sa Visayas, especially sa western Visayas, kundi subong man sa bahin sang southern Luzon. Kag
diri sa aton sa Negros, dapya sang hangin, mabatyagan taman kasarangan lang. Pasalamat kita hindi mabaskog, okay lang na siya. Pero kita nyo, nabatyagan nyo ang silak ni Haring Adlaw kay na, wala gid tawi akay nga baho magalumon gid nga aton kalangitan pero antes ko ano mo do kay ina do indi gid nami pero hindi tawe bangon lakat na kay kinahanglan gid nga maghulag indi kita magpadaog sa aton ginabatsyag kay kung magpadaog kati wala man sa mga young ones tada. Mga anak, alalay lang sa aton mga seniors sa descendera, ha? Lingaw-lingawan ninyo, kag preparahan sang ila palamahawon para malipay man sila sa karon iya nga weekend nga ay ang akon apo. Wala man ako ginpabayan. Ay ang akon mga apo, baw ginalingaw nila ako. Go lang kita dira paamo kay na bala. Okay, 1:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuay nato na nga ton sa nitupiko karon iya nga hapon na hanungod sa santan nga tanom. May tanom ka mo dira nga santan. Iban ara lang sapat, iban ara lang sa mga plastic na bala nga ng disposable nga mga garbage bag nabutangan lang duta dason itanom na ni ihilera pagkatapos kung magtulot as ila man na kortihan di ba la actually katahong sining santan pwede mo siya mapatubo nga manubo lang pwede mo man siya mapatubo nga medyo taas-taas kag mamulak nakadepende ina iya sa aton na di ba la kag sa aton man pag maintenar sina sa ila okay santan ang iya scientific name, Ixora grandiflora care. Ang na iya sining scientific name. Ixora grandiflora care. Ang iya sini common name is santan. Sa bisan di ka makadto, santan gina siya. Kag pagkatapos, sa Tagalog, santan man na siya tawe, di ba? Sa English, Ixora. I-X-O-R-A. Amo na siyang tawag. Kabalugid kita nga makabig naton ini nga tanom diri sa Pilipinas nga ordinaryo lang gid ni siya nga klase sang tanom, di ba la? Ordinaryo lang nga tanom ang santan para sa aton kabisan diin ka makadto makikita kag mahapos lang gid iya itisok kag mamuhi. Sa mga park, kita nyo man sa mga park kung paano, di ba la? Sa mga park, ara gid ang nila tawe ginakudal na kag gagmay manubo gid lang siya kag pero damo siya sanga-sanga nga kahoy, right? Na damo siya ka sanga-sanga nga kahoy kag ini nga tanom, ini nga klase sang tanom, ano gani siya? Ano lang siya bala? Inang dugay siya mapatay. Kung kaisa bisan wala na siya mga dahon pagpaabot sa mga tigululan or sa guron mo sa pagbunyag ay nagapananga siya, nagaululuhot ang mga dahon niya. When it comes naman sa mga bulak sang santan nga ini, kung magtubo ang bulak, gapungpong. Nakita nyo na, gapungpong siya. Ano pa, kung kada sa nga mamulak, nagapungpong siya, ay nagabalas kung lantawon. Ang nakita natin nga color sang santan, may puti na siya. Ang most common gid is pink, right? May pink, may orange, may pula, di ba la? Amo na makita naton si Mera kamo daya unique nga colors ng santan pa share na. But actually abi ninyo mga palangga naton mga tagpalamati kun diin gid ni siya originally nga naghalin sa India gali sa pungsod India. Pero subong nagalapta siya sa bilog iya nga kalibutan. Paamo kananan. Ara gani masiling naton siling nila ti may mga sustansya man tada nga makuha Tita Wilma yes sa diin nga parte nga makuha nimo sa dahon may ara man sa bulak may ara man sa ugat pero ano nga nga parte or ano nga bahin sang tanom nga puno o sang santan ang ginagamit bilang bulong kag paano gamiton ang mga ina na paamo kay na bala na paano gamiton. Sa nasiling na naton, pwede gamiton bilang bulong ang pila ka parte sang
puno sang santan. Ang iya siniugat, ang ugat sang santan pwede naton gamiton nga bulong. Masami ang paggamit sang ugat ginalaga ina, no? Ginalaga ka painom sa may ginabatyag. Ang bulak sang santan ginalaga man kag ginapainom ang linagaan para mangin bulong sa pila man ka kondisyon sang lawas. Ang dahon niya paamo ka na. Ang dahon ay effective man siya nga bulong sa pila man ka mga kondisyon. Na ang dahon sa masami ang paggamit ginalaga ina kag ginapainom, if not ginahugas sa kun ano man nga parte sang lawas nga kinahanglan hugasan. Hibaluon naton kung ano ang pwede naton gamitan sining pila ka parte or sa nagkalain-lain nga parte sang puno sang santan. Are, sinong palasido daman pa mo ka na bala. Kung sinong palasido dira, di bala mo na, siling ni kung mga tigulang tapawin siling, ay kung nagasido ka, nagadako ka na, pa mo ka na, ti kuniwang gaman, masiling ay salamat, madako-dako man ko ni. Kung sa mga bata or sa mga baby, kung magsido, ay gadako si baby, but nami na nga pala tandaan, ay hindi gali. Pero may ara, gadya nga sido, nga kasakit na gin, nga kinahanglan tagaan naton atensyon. Di ba ka-experience, kung sa naka-experience dira sang, aragoya, sang pagsido nga do kasakit na gid sa imo puno sang tutunlan kag sa imo dughan, kuha ka lang sang kuha ka sang ugat sang santan na ang linaga nga ugat sang santan makabuligid sa mga nagasido. Sa aton pagid mga kauturan nga wala gana magkaon. Way kagid gana magkaon or tungod sang pila ka mga medication sa imo nga nagadula ganap sang imo pagkaon, ang linagaan sang ugat sang santan makabulig sa imo hatagana. Imnon mo lang ang linagaan sang ugat sang santan. Kung kahapon, ang tapulangan nami sa boils o kung nami sa katikati, ay, nami man gali sa katikati ang santan. Pero ano nga parte sang tanom nga santan? Ang pwede, abin ninyo ang pwede sa santan, parte nga santan, ano gani Tita Wilma? Dahon. Okay. Ang dahon sang santan, tuktukon mo lang, na paamo ka na bala, tuktukon mo lang ang dahon sang santan, pagkatapos itapal mo, or let's say ano gani, magtawag ta sa taas, sa tapal, ihampol mo, no? Ang tuktok mo nga dahon sang santan sa imo kati-kati na para magbusuwang paamo ka na bala. Okay, sa alta presyon pagyan, kung ikaw hypertensive or mataas ang imo dugo, lapuyot ang imo dugo, ang bulak naman sang santan makabuli gali, lagaon mo ang bulak sang santan kag iserbi mo ina siya tubig. Iserbi mo siya tubig para makontrol ang pressure sang imo dugo kag iya maamat-amat palasaw ang naglapuyot mo man nga dugo. Kung may pilas man, kung may pilas naman, hapos lang limpyuhan anay ang pilas, tapos dik kasang dahon sang santan, kag pugaon, dasig siya magkuyom gali, na? Sino kung doon ka mapuslanon sining mga tanom sa iton palibot, especially ning mga kabulakan naton. Sa mga gina-LBM, sa mga nagakaondera, no? Sa mga ginalupot, in short, Tita Wilma, no? Nami ang Tita Wilma, yes, let's say, mag-usang LBM, dysentery, no? Dysenteria, sa mga gina-dysenteria, laga man ugat sang santan kag imnon na kay mauntat ina siya. Ang sore throat, ako na mo ni weakness ko mo akong tutunlan, pero mi na siya nagabatsyag. Ang duga halin sa ugat sang santan pwede naton i-mix sa tubig kag i-gargle naton. Bot silingon, ipangalimog naton para nga maumpawan, mabulong ang kasakit nga aton mabatsyagan sa aton tutunlan. Meaning, hindi lang gali iya ang malabaab nga tubig nga butangan naton asin nga mugmug naton hasta sa aton tutunlan kag ihulom kag ibuga,
na ang makabulig sina or ang dalisay nga langgaw, no? Ang duga gali sang ang duga gali halin sa ugat sang santan makabulong man sa mabatsyagan mo sa imo tutunlan, sore throat nan. Sa mga may eczema or eczema, paamo ka na bala. Sa mga may eczema, skin skin disease, kilala ka mo eczema? So, kung wala ka mo nak-experience, giro ka bati ka mo or nakakita ka mo dira sa inyo mga friends o kung sa inyo man kilala. Ang eczema, kondisyon, isa ina ka kondisyon sa aton panit, nga masiling nagapula-pula, nga makatul, nga may nagabutlog-butlog na ang himuon mo lang ang dahon, kuha ka sang dahon sang santan, kag tuktukon na pagkatapos anong himuon mo, itapal mo na siya sa affected area. So, katahom gin. Kag masiling naton nga, ay, ari man lang gali, makabuli gali sa amon ini. So, nami gina siya, amo nang siling naton nga, our Mother Nature provides everything for us. Everything we need, ara lang gid sa aton palibot kung aton nahibaluan ang mga kapuslanan sang mga ini. Na wala sang malain kung i-try naton, pero kabalo naman kita ti sa mga nagapati sa science, nagapati gid 100% na sa masiling na ton mga over-the-counter nga mga bulong tinyo na iyang amon malang dire, natural remedy lang na ginapaambit ni Tita Wilma. Nga inagali nga mga ginapang-share ni Tita Wilma sa programa This Is My Life. Ari lang gali sa iton palibot, i-try man naton. Kag kun ka mo makapamatuod, i-share nyo man diri sa amon. At least, bisan paano bala, na? Bisan paano kita nakahatag man informasyon sa inyo, kag sa iban pagid naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang aton sini food supplement nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical, wala man sang malay nga side effect sa aton ikaayong lawas. May vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin D3. May ada man siya alkoglycerols. Nami na siya sa inyo sininga mataas nga level sang inyo sini cholesterol nan. Kag ini siya is 100% gidya nga squalene or squalamine, wala chemical ina siya. No, that's why nga puro siya nga ma-absorb sang aton lawas. Naka-soft gel ini siya. Dasig matunaw sa aton lawas, kag madasig man ang epekto. Ikaw kung ang imo trabaho, tudo-tudo ang trabaho mo 24 hours a day, para sa imo resistensya kag kusog, imo ba energy na pagbugtaw mo sa aga after mo toothbrush ka gargle. Dr. Pinoy Squalene Capsule gilayon. Wala ka pa kapamahaw, wala ka pa kapangapi. Pero kung pareho sa amon nga may ginaantos nga balatian, kung ikaw may ginaantos nga balatian, pwede ka gin makagamit sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ako nagainom ko na 2 to 3 2 sa aga, 2 sa ugto, 2 sa gabi. Akon daw si Jessina. Among nakabulig na siya sa akon personally. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Amo ka makasiling ko nga ipikti mo masalikan. Namigid man siya. Epekto niya sa iton sini ikaayong lawas. Naghahatag man dugang at supplies ng oxygen sa itong lawas para malikawan mo kung ikaw ang hypertensive ko o kung may balatian ka sa korason, malikawan ang heart failure, malikawan mo man ang stroke. Kag kung may palamangkutanon ikaw sa aton produkto, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization. Naka-online anay naton nga mga listeners dira. Sa mga naka-online, hi and hello lang dira sa inyo. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon.
Yes, Inday Rona Rihida Trava. Ila ko sud ang dagmay nga may bagungon. Baga monitor lang kami din ni Tatay Teddy ga pahuway-huway. Kay kapoy gid saot. Ti masadya manami gurong performance ni Inday Rona ay na. Well, anyway, thank you gid Inday Rona. Kay Ruchel Fulgencio Susana, Inday Ruchel. Good afternoon. Mayong hapon lang kuno tawe. Salamat gid ay Inday Ruchel sa imo sining kisses nga ginpadala and hugs. Na? Thank you, Gid. Villar de la Cruz, good afternoon, tawe. Villar, thank you, Gid. Kay Marilo Trevilla Catinoy, mayong hapon man sa imo. Mayong hapon ko no action Wilma, Sugaton. Paamo kay na. Kay Regine Mingito Kisedo, I'm sorry. Na Regine Mingito Kisedo. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Tita, shout out lang ko kay mama ko, Lord G. Kisido, nga always gid ka pamati sa imo program. Ma, always halong kagida. Hindi ka magkabalaka sa akon, mama. Kay always man ko di gahalong. I love you, mama ko. Wow. So touch man si Tawe. Thank you, gid Tita. More power and God bless. Salamat man, ha? Halong kada. Hindi, Ate Kim, Iriman, mayong hapon. Good afternoon, Tito We. Mayong hapon man sa imo Inday at Tia Kim. Good afternoon, Tito Wilma Tamyaw ko, family Laparan, Labaniego family, Torbella family, Kagisparicia family, ang Katamyaw, Connie Laparan sang Pandanon DSB. God bless. Okay, tawe, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalva Lopez, Flores family. Thanks, Gid. Okay, ano pa, Gid, si Joseph, alin naglagay to Joseph Pacifico. Sir, good afternoon. Ba, long time no here, ha? But anyway, sir, salamat, Gid. Na? Karen Miraflor, good afternoon, Tita Wilma, kag sa taga-barangay Tangob. Thank you, Gid. Sa mga taga-barangay Tangob, dira, maayong hapon. Paamo ka na. Kag Doy Arthur, good afternoon, Action Wilma. Inday Homalumina, mayong hapon, Miss We. Well, thanks for the smile and love, Miss Homalumina. Sally Zamiliano Joso, good PM, Tita. Jerome Anota, pa-shout out siling ni Jerome. Mayong hapon lang da. Monty Alto, Sofia. Baw, kadugay nga wala na kami ka-monitor kay naguba amon radyo nga gamay. Hidlaw man kami sa manami mga tingog diri sa Purok Akasya Pahanukoy, Monte Alto and Labordo family. Thank you, Gid, ma'am. Ano gani, purya tuyaw nang kay basi matyago naman nito. But anyway, thank you so much. Na? Shout out from La Castillana, Jerome Anota, na? Sa La Castillana, mayong hapon lang dire sa inyo. Kag Tita Wilma. Inday Blaza, good afternoon man. Salamat lang dira sa imo. Okay lang, Ana. So, relax lang kamo dira. Kay karon balik ka naman kamo ni Tita Wilma. Okay?
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse Sa itong sinipag pangalagad sa This Is My Life, karon iya nga hapon, pasiplatan anay naton ang aton siniya text hotline. Dali lang gin. Atong sa ni text hotline. Hello, Tita. Good afternoon. Please greet lang kay Baby James, kay Nanay Girom Dinoy, kag Romeo Dinoy. Salamat gid, Tita. 5842. Salamat gid kag mayong hapon sa imo, Girom, kag Romeo Dinoy, Roming. Mayong hapon. Salamat gid, Baby James. Okay, tawe. Ang santan, ari pagid, dugang pagining info. Tawi ang santan, pwede na siya kuno. May kuno pa kwa, unti ng kuno ko na prove mo na. No? Ibulong sa heart nga nagaantos. Tungod sa... Lain naman ang galing mo. Kaseryoso sa pagbasa ni Tita Wilma. Biliwat, tawe. Pwede na siya kuno ibulong sa heart nga nagaantos tungod sa kabiguan sa pag-ibig. Hambal sang migo ko. Joke lang, tawe. Tinagakadlaw na ko gani. Bong nga mga anak ka mo na biktima niyo man si tawe on air ba? Gwit ko lang people ba siya daan tulang nga. Labi na gid sa migo ko nga si Migo Siloy Cabalfin. Kay Sarge Maymay Gavilan. Halin kay 1772. Naka-point ka mo, ha? Mayong hapon, Tita We, pagtamyaw lang da sa may barangay Tabo sa sitio Tabyunan.
Sa family Makitid kag family Valyespen, gapanamyaw si Renz Valyespen. Madam, og nga salamat, 8247. Kag Ma'am Wilma, good PM, liog lang kugwit kay Mr. Noel Mukon and family. Sang Barangay Tabugon, Kabangkalan City, naga-monitor gina sila haling sa aga hasta maghapon sa Action Radio programs. From June Mariana of Barangay 1, Kabangkalan City, 6183, madamo gid nga salamat. Good PM, greet ko SB Tode driver, Florer, Glenn, Boy, Tabing, Larry from Saging. Saging gid ya, 0668. Para na siya. Dali, gid lang ha. Pero sige lang, Tita Wilma, kay Jerome, tama yung hapon lang nakakainday Blaza, salamat gid. Yes, Tony. No, Antonio Beronio, mayong hapon, Tita Wilma. Watching live from San Gabriel, Marcabebi, Pampanga, kag mayong hapon man sa tanan nga Bat 78, Sangbate National High School. Salamat, Tita We. Mainom gid ko na karon, hindi kami ato ko to dala nga magkatol na yung tutunlan ko, basta may mahaklo na si tutunlan ko or may magmunonan, amo gina siya, makatul gina siya. On air pa na yan. Anyway, ang aton topiko karon nga hapon, Tita Wilma, natungod gani sa parenting sa gihapon. About na digital parenting. When we say digital parenting, natungod ni sa mga online na bala na kay kabaluman kita their parents sa mga ginikanan ni kay sa mga kabataan. I know nga kamuya sagad na kamo sa mga amo ni, di bala? Sagad na kamo sa mga amo sini, pero ini nga informasyon ipaambit naton sa aton mga ginikanan. Ulo ang gidbi kay Tita Wilma, pero ulo aban silang ko abigamay kay nakabalo-balo na ko jutay. Magka-relate man kita sa mga ginikanan nga kung kamo man nagagamit sang cellphone, kag hindi man kita magpauli sa mga social media platforms kung paano inagamiton, ara kung may mga kabataan kamo patudlo gid na kay kabalugid kita nga karon nga panahon kalabanan sa aton nagagamit na sa mga bag-o nga nagagamit na sang moderno nga technology sa karon, di ba? Dito tawi, let's say, ang cellphone, di ba la? Sa mga nagagamit sang cellphone, iban tablet, iban computer, laptop, di ba la? Sa diin, ina sila makalingaw man sa aton, right, no? Kahatag sila kalingawan sa aton tanan. Kay nga, pwede ta maka-Facebook, di ba la? Pwede na ta maka-Facebook. Ay, hindi ko kabalo, wala ko na account, tudloi ko binak dali-dali abaw, kadasig man si anak magtudlo na. Makailantaw ka na sang mga video, dera na. Kag makahampang ka na sang lain-lain nga mga online games na. May mga hampang-hampang mada nga mapuslan, di ba la? Abaw, gidya, Tita Wilma. Dali, gid lang. Actually, sorry gid ha, halos tanan man nga mga kabataan subong. Yes. Bisan elementary, may ginauyatan nga cellphone. Di ba la? Halos tanan nga kabataan may mga cellphone. Amo ina nga kun kabudlay gid disiplinahon sa ila. Kabudlay magluwas nga budlay disiplinahon tawi budlay gid suguon. Tawga bala kung ara sila sa YouTube. Kung may ginalantaw sila nga video or let's say nagahampang may game sila nga ginahimo. Masiling ka gani tuto. Kuha ato gani anay ang bulong ko nga natungtong sa kwarto ko sa may lamisa sa kilid bala natungtungan electric fan. Oo nay. Oo ma. Tapos na 15 minutos to, dali lang gid, pwede 5 minutes, dali lang gid. Mapagka 3, 4, hindi gid ya kahulat, di ba maamuna, no? I don't know kung makarelate ang iban nga ginikanan, hindi gid kahulat, agad-agad gid ya, hindi sama, may nabatian ko na ba lang malapit sa amon, gayuhom ko mo, ay amo na gali, subo na.
Pero kinanglan mga ginikanan na muna, kinanglan matudluan man naton sila. Paintyendi kag madisiplina man naton sila. Pero mo nang mabulubudlay. Ha? Amo ginang mabulubudlay. Kabudlay gin magdisiplina sa ila. Kapinpangan ng pagbugtaw sa agagapi yung pamata pero gakapkap na kundi na tong iPad ko man na. Di na tong cellphone ko na, mama or papa, di na cellphone ko tita. O, di ba? I don't know sa makarelate lang. Sa ibante, okay lang na. Pero sa tutuod lang. Realidad na ina sa aton sini komunidad sa karon. Ha? Kag para naman sa aton sini mga ginikanan kay kalabanan sa mga ginikanan naga problema gyud. Sini sa karon sa mga kabataan naton. Ha? Kung paano naton ma-control, paano naton ma-discipline ang mga kabataan naton sa paggamit sini mga moderno sining sining moderno nga technology na gani sa itong dira mga dear parents, mga tita kag titos, lola or lolo, mai-share man si Tita Wilma nga mga pamaagi para madisiplina ang kabataan sa paggamit sining new technology nga ini. Una na? Una tawi anong himuon. Ti istorya he. Paamo kay namlan di Istorya ha ang imo anak. Ha? Istoryahon mong imo sinibata. Kung ko ikag istorya he, mahapos pamatian, di ba la? Mahapos pamatian kung may istorya mo, mahapos pamatian, pero isa ini sa una nga pamaagi para nga mangin isa ikaw kamaay nga ginikanan sa diin. Permi mo gid dapat istoryahon or sugilanunon ang bata mo na kag sa tiun sang pag-istorya kinahanglan preparado man ikaw ginikanan, kinahanglan kalmado kid. I-ask mo na nga daan daw from above, Lord, tagaiman ko bi unending patience ni na kaya kung kaisa kabaluman ta may mga kabataan nga magsabat balingag kinsi di ko mo kuno balingag pabalang bala na ti kung kisa bilang ginikanan aga santing dayon dulunggan gubang istoryahanay pero kinahanglan very patient ginikaw very patient kagid sa pagistorya sang imo sinibata kalmado gid ikaw kag preparan mo nga kinahanglan very open ka man kung anong ila sini ihambal or iya sini i-plaster sa imo. Sige-sige lang nga pag-istorya, hindi nga gulpihon, amat-amat lang anay para sa ila. Na? Amo na, istoryahon gid ang bata. Ikaduha, ang kaugalingon mo naman tanawon mo, educate yourself. No? Kinanglan, idukahon mo man ang kaugalingon mo. Kay posible nga inibag-o lamang sa posible nga ini bag-o lamang sa makabing na iton human history. Nga nga magsiling katawe nga bago sa human history. Inabla masiling nga ang ginikana na subong among ginatuluan sa mga kabataan kung gadgets ang paghahambalan. Right? Yes, ako-akoon ko na. Nan. Kaya kung hindi man akon anak tudlo sa akon, ang mga apo ko sa hinablos at mo na mga masagad man na wala man sila nagadalok kag makatuon man kita, di ba na? Masiling pagid naton na ang mga nagaedad 7 ka tuig kung lantawon naton masagad pa sila sa aton. Na, di ba la? Sagad pa na sila, kabalo sila kung anong dapat nila iyang himuon. Ini mga 7-year-old, may iban gani mga 4, 5, 7, kabalo na sila mag-open sang cellphone. Kabalo sila kung din makadto na nga apps nga makalantaw sila kag makalingaw sa ila. Ne pinsaron ta na bala kun do ano kabudlay. Kag magluwas pagid sina, di bala? Ara bala ho ang mga amo na nga pang-idaron, kabalo na sila mag-post sa mga pictures sa Facebook. Mahimo nila your story. Mahimo nila na-post nila bala sa your story, mahimo nila my day, no? Mahimo nila my day. Namo na siya. Kag ano pagid? Kung ikaw naman ginikanan, hindi ka balo kung ano mga pamaagi sa pag-post, ginaano nyo naman hindi ka mo kabalo mag-post, hindi ka mo maglantaw, hindi ka mo kabalo magtanaw sang video, kag kung nagadwa-duha ka pa, pwede nga ikaw ang mag-search sa Google o kung sa YouTube para makarelate ikaw sa imo bata. Abi din ka mo nagakadto tudloi ko bi na. Pero kung subong kabalo-balo na ginman ko kinahanglan gid.
Sila ya subong, kapin pa na usong TikTok, kakibot ka lang, makita mo sila sa TikTok. Masiling sila nanaywi, follow, bala nga ako nga TikTok account mo, Diyos ko, katul ang ulo ko. Ko dumaduga, dumakalbo, liwat si nanaywi sa inyo, paamo ka na bila. Ate, makaano ka na lang, ma-enjoy ka na lang po sa ila. Para hindi kaya magugtas, ay sos, nanay. No, di ba la? Magkagpapakinanglan, magsakay kita sa ila sini nga kalibutan para makarelate kita. Ari pagyan, maggamit sang ginatawag nga parental control. No? Anong bot silingon sina? Kinanglan magamit ikaw sa parental control, kinanglan i-monitor mo ang imo sinibata sa paggamit sang internet. I-monitor mo, hindi nga kontrolon mo gin nga, oy, hindi na muni mo na, hindi. I-monitor mo. I-monitor mo lang siya. Isa na dira nga dapat mo i-monitor ang YouTube. Sa diin kalabanan sang video dira, may ara nga daw indi, gid balaangay, nga tan-awon sang mga bata. Right? Na makitaan nyo na ginikanan. So, kung ang imo bata, dako na, kag naga-eskwela na, dapat mo man limitahan sa paggamit sa mga gadget, labi na gid kon ara sa eskwelahan. Na i-monitor ninyo ang mga kabataan sa tiun man sang kagabihon para nga makalikaw sa pagpulaw tungod sang ila sini mga gadget. Tagaan gid sila naton rules di ba la? Nga kunti unsang pagpahuway magpahuway. Kung may time nga mag-open liwat open gid na. Amo na ako musunod mahambal ni Tita Wilma. Maghimo gid siyang rules kag nagakaigo nga punishment. May punishment gid ya na. May punishment gid ya. Pwede rules lang, hindi kay kalabanan sa mga ginikanan. Hindi bala kabalo kung paano maghimo sang pagsulundan nga nagakadapat para sa paggamit sang cellphone sang ila kabataan. Kay nga ako may ara ginaya makitaan ta. That's why nga wonder ka nga kagamay pa sang bata kasagad na maggamit sang cellphone. Or let's say pauyaton mo tablet. Kabalo siya kundi siya magkadto. Kay nga kung ang iloin very busy sa pagpanghimo sa pagpanglabas kung ano man ginahimo sa bala, hindi man siya gusto sabadon sang anak. Hatag sa iya cellphone na kay nga tuod no gahipo sila. Ara lang gatuto ka mo na pagkisa hindi pagkakaon pero inaya realidad na ginambal ni Tita Wilma. I don't know kung makomporme ka mo o kung hindi sinanan. Tiyan mo na, kinanglan may alagin kita pagsulundan or rules para sa paggamit sang cellphone sang aton mga bata. Isa na din ang ginatawag nga house rules. Ang house rules, mahimo kita na sa diin dapat makaibalo sila sang hindi nila dapat himuon na kag kung kinanglan mabalaan nila kung pwede sila makagamit sang cellphone, kung hindi sa tiun nga nagakaon na kinahanglan gid hindi. Kay kung nagakaon kinahanglan ara gid sa may lamesa nagatubang pungko sa bangko at tubang sa lamesa kag dapat wala cellphone anay. Bilin ang cellphone kung diin ka mo nagahampang or nagauyat sina didto lang. Hindi pagitungtong ang cellphone sa babaw sang lamesa nga ginakaunan para nga makatutok ang bata sa pagkaon na ti ko magsiling hindi ka magpatiti pagkatapos na karon hindi na lang anay ta maghampang pahuway na lang anay ulamon lang na anay ni mama ulamon na anay ni papang cellphone pahuway lang anay pero kung mabalaan nila lang di ba masunod na lang sila pero hindi man naton pag iagad-agad implementar sa ila kundi amat-amat lang painsyende isa pag Tita Wilma kinahanglan i-friend mo ang imo bata kag i-follow. Let's say kung may Facebook account ka na nahimuan ka na nila, kinanglan iti-invite ko kay para friend ta sa Facebook. Kung friend na ka mo, i-follow mo man siya. Pero, tandaan lang, tita, tito, lola, lolo, mama, papa, never gid. Okay lang nga i-follow mo, pero never gid nga i-stalk mo ang accounts ng bata mo. Kung ang imo bata may social media account, dapat siguruhon mo nga ikaw gid ang una niya nga friend sa Facebook. Ikaw gid ang una nga friend niya sa Facebook, sa YouTube, kag TikTok. Okay lang na siya, pero hindi ka pwede. Hindi ka pwede mag-comment sa kada post niya.
lantawa lang, no? Manami nga mangin close ka mo sang bata mo, pero hindi ka pwede nga maghagay kada tugda-tugda ka magsigi sinabad sa iya, na sa iya sini ka buwi sa social media, kag hindi kaya mangin spy para sa iya, na lantawon mo lang kung may comment ka sa iya, i-live mo ya sa iya, face to face mo ya sa iya, hindi dira sa iya account na. Kay base kung i-hide ka, wala ka naging hinalungong kung anong nagkakatabo sa iya, kung anong nagkatabo sa iya account, right? Kaya hindi mo na makita ang mga friends niya. No, kinahanglan follow ka lang na. Kay ma-develop ina ang maayo nga balityagon sang bata. Kag ang pag-istorya sa inyo bata, sa nasiling na naton, isa man ni nakapamaagi, nga amat-amat magatubo ang trust or pagsalig niya sa imo. Na kamagsiling siya bala nga, ay kanami, kay, si mama or si papa, si tita or si tito, lola or lolo, abaw follower ko na iya sa akon TikTok ya, follower ko man sa YouTube kay sa Facebook, pero ara lang na sila, na ma-love, ma-like lang na sila, na kung ano din ang mga maayo lang. Meaning, sa sina nga mga reactions sa mga kabataan, may salig siya sa imo ginikanan. Amo na ginikanan ha, kay hindi ka gin magkomento da or hindi mo gin masili nga tugdaan mo sa hindi nami kay why na amo nang wayan nyo te, paano mo pa na ma-develop yang maayo ninyong relasyon na kinahanglan hinay-hinay lang. Amo na nasubong ang kalibutan. Explore, share, and celebrate na. Di syempre kung nami na inyong relasyon, di ba? Masiling naton, nasugilanon mo ng bata mo, na-educate mo ng kaugalingon mo, may account ka na sa social media, tapos namat-amat mo naman impose na ang mga pagkontrol mo sa pila, ka mga hitabo sa iya sining activity dira, kag pagkatapos nakahimo ka naman sa rules o kung pagsulundan kag mga posible punishment in case nga hindi sila magsunod. Pero hindi na yan sa isa lang kapag istorya, ha? Amat-amat, hinay-hinay nga pag-istorya. Kag sa nasiling na naton, kung nahimuan ka na gani account, i-friend mo gid siya. Na, i-friend mo siya, i-follow mo iya account, but never nga i-stalk mo ang iya sini account kag mag-comment ka dira sa mga hindi maayo. Kay hindi gid madayon plano mo. Napaamo ka na. Kaya syempre, kung matigayon naton ina as parents sa aton bata, dira nakita makasiling nga, explore, share, and celebrate. Sadya ka na, malipayon ka na, kay bukas na ang imo kaugalingon sa sitwasyon or sa mga activities ng bata mo, kag may salig siya sa imo, may salig ka naman sa iya. Kag hindi gin magkalipat nga mag-upod sa inyo bata sa paghampang. Kung kabalo ka na mag-games, ako gagawin na ugtasan ko na nila. Kung galingin ulo, kung magagaymutan, mamo na lang na. Pero gatugda gid ko. Hindi ka na lang mag-intra, kay mapatay kami karon. Sing ko mabantay lang ko, makuber-cover lang ko tapos kung sino bantayan ko lang masalakay, man ko dayon tinututoy na sila sa akong kadlaw. No? Kinanglan in man kita sa ila online games sometimes lang taya kay gasi kung mag hands-on ka man kay mag-focus ka man apektado tanan yung pagsinalayo sa sulod sang balay. Opdanay ka mo upod ka sa ila sa online games, opdanay man ka mo kung kaisa man sa mga pagtanaw sa mga videos kag magkinadlaw-kadlaw, kag sa pag-share man sang inyo sini mga pictures para nga mabatsyagan Manila ang imo or ang inyo pagkaginikanan sa ila sini kalibutan nga ginahulagan sa karon. Kay ang ila kalibutan is different from ours, di ba? Lain kid. Hindi na naton mapuwersa nga siling sorry, masunod sila sa aton. Amo na mabatian ta may ara sa mga tigulang nagidbala, I'm sorry, no? Sorry lang da sa mga nag-edad na bala mga late 70s, 80s, masiling sila nga, hay, Ginoo ko, paamo ka na. Pero hindi na batian ko ginawa siling siya nga, sang una, ang kabataan nagasunod sa ginikanan. Subong, ang ginikanan, amo na nagapamati sa kabataan, kag
ang kabataan pang nag-aakig sa ginikan, eksperyensyahan nyo na, gakadlaw ko utoy-utoy mo, ay oo, kay tikon lang tawon bala natin, i-picture out naton, ang nagakatabo sa aton palibot, may punto man, paamo ka na, kay tila in, amo na sila naton para in man kita sa ila world, ha? Amo na sila naton nga, if we cannot get them, join them para happy ang tanan. And then sa uli, kung kanami na sang relasyon, amat-amat man tayo, papiktos-piktos gamay-gamay. Kaya mga kabataan, subong hindi ta madala sa isa, duha kahambal. Di ba la? Isa, duha kahambal? Hindi. Kung kaisa, sala, kagasugod ka palang sila nagasugpo na. Hindi na kay marason gina sila sang ila-iya. So, at least bisan paano na makatuon kita na kung ano ining masiling nahanungod sa digital world nga ini. Ti sa hindi pagin maka-cope up sina kag do hindi pagin maka-in lingaw-lingawan nyo lang kaugalingon nyo sa mga magagmay nyo nga mga apo amat-amat paano na man abi-bibi tudloi sila kung anong tawag sa imo kay mga lola kag lolo subong niya duway hindi gusto tawgon nga lola kag lolo mo mama or mamshi, na bala, mama or nanay or tatay or lola or lolo, hindi na iya mama or papa man tawagan, di bala, nanay man or tatay man, do something amo na, nan. So, do kanami lang, no? Amat-amaton na ton ina, para sa iton man mga kabataan, para nga, mangin malipayon ang magpamilya. Ang pagsinalayo sa sulod sang balay, mangin maayo kag magainupdanay, mga angkon ang harmonia, kag masiling bala naton, mangin happy ang family. Kag hindi nga siling tindugan tagid ang aton. Kay amuniyang namuklatan ta sa kalibutan tindugan ta. Ti subong kalibutan nga ginahulagan sa mga kabataan, tuman kalayo sang sa aton ginahulagan sang una. So amat-amaton naton adjusting aton kaugalingon para man sa aton mga kabataan kag sa diin kun ara nakita nagaupod sa ila amat-amaton man naton sila paintyende sa mga bagay nga sa aton paghangop hindi makapayo para sa ila. Na dasig sang aton oras alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Kadamo sa ila sa rung. Yes, Araceli Lopez, good afternoon. Thank you, kid. Okay, relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Once upon a time. Ka-online natin nga mga palangga dira. Bow. Mayong hapon lang. Baby Gregorio Yulo, good afternoon. Dira man kay LC Tupas, Tita Wet, good PM monitor lang kami dito sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. Nagahiray-hiray kag nagapatuyo na ang bana ko. LC Tupas, salamat gid. Mayong hapon, Tita Wet, please greet belated happy birthday. Belated happy birthday sa akon mga hinablos. Rizanella Galon Amar celebrates her birthday yesterday and happy birthday sa amon barangay kapitan Arlie Doliesco Alvarez. Kap, more years of life, healthy and happy. More power, Kap. God bless halin kay Inday Helen Rios. Hi, Tita We. Idol kagid bala ni Nanay Namian. Yes, okay, thank you, good ma'am. Kapamatigid siya ko na. Dira sa may Purok Esperanza. Ito nabasa ko na kaginab na Angie Norbe, no? Purok Esperanza, Barangay Mailom, Bagos City. Salamat, gid. Nalipay siya mamati sa imo, Tita Wilma. Salamat, gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, please greet Archie Martino on his birthday today. Happy listening to Merly Bailon, Hilario, and family of Barangay Mao, Bagos City. Avid listeners of ARB from sign on to sign of thank you. And may God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. More power to ARB. Thanks, gid, Ma'am Elizabeth. Thanks for the prayer and for the love, the flowers, and the kisses you sent. Thank you, Ma'am. Dira man kay Ma'am Diding Alohamiento, Tita Wilma monitor lang from Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alohamiento family, salamat. God bless us all. Alin Lowy Himutea, kay ari kami sa Kaliling, Kawayan, Tita Wilma. Tamyaw ko lang sa Bacolod si Nanay Lida, Gidlayan, Hemutea family, o insakto na guro,
Si Nanay Lida Gidlayan Himuteya na always man ga-monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Salamat man. Ma'am Virgie Alpinda. Tita We, good afternoon and happy weekend. Present kami diri gihapon ni Thelma Iguico. Lydia, Janida, Bibing, Jennifer, kay Mercedes Lambert sa may Buena Park. Stay healthy always, Gid. And God bless your family. Thank you, Gid Ma'am Virgie, sa inyo man. Salamat, Gid, sa inyo tanan-tanan. Bibi Gregorio, salamat. Miss Araceli Lopez is kabatchmate ko. Hello, good afternoon. Kay Elsie Tupas na naghihiray-hiray sila mayong hapon lang daan. Salamat gid sa inyo. Sa akon mga kabatchmates ng high school, no? Sa batch 78, sakto na ta. Cell, sakto na, no? Sa Bate National High School, thank you gid, no? Boss, mag-date naman na sila. Paamo, kaya na bala. Okay, di naman sa may Puro Cruzal, Barangay Takuling, maayong hapon lang dira sa mong Qatar family, kay Isaac kag kay Tarik, mayong hapon lang sa inyo, sa mga kabataan kag sa mong Qatar compound. Thank you so much, Ged. Okay? Kay Inday Ronnie Trava, ba kamusta, Ged? Nami, Gid ta panyawan, siling niya, pagtumba ko, haplasan ko dahil sa panyawan ang lagob ko dula, kag wala ko may kabatsyag pain. Bisan may pilas. O kaluoy, kita ko ang i-picture nga ginsend mo. Hinay-hinay lang bala, na? Good PM, Inday Wilma. Inday Wilma. Tita Rose. Inday Rosie, no? Britannico. Please, kung pwede pag-wait naman sa program mo, sila Mr. Edwin Federes and Mrs. Laila Federes, avid fan and avid listeners mo gid sila. Everyday gapamati sa program. Thank you, Gid. Edwin Federes and Mrs. Laila Federes. Thank you, Gid. Inday Rosie Britannico, salamat man. Okay, enough lang na, anay. Balikan ko lang karon inyo naman mga greetings. Thank you, Gid. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for digital storytelling best social media video is Padayon man si Tita Wilma, pero antes man kita mag-horoscope, na? Antes man kita mag-horoscope, dali lang balatawe, na? Ang ato na text hotline, pasiplatan man naton. Ay, hindi na naabala mga anak. Tita, please, kamusta kay Mimi? Nalipay siya for Ronaldin Dinoy. Salamat gid tita. Na? Sino ini? 58, basta si 5842. Madamo gid nga salamat. Okay? Yes, Tita Wilma, dira kay Jing Arcilias, no? Mayong hapon lang dakag sa Prinobo family sa Victorias. Kay Tuto VJ, good afternoon kay Mama Dear mo, na? Kay Dave Juanilio de la Cruz, mayong hapon lang da. Kay Tatay Rudy, kay Nanay Marit, kay Wilma Dodoso sa Tabaw, Valladolid. Madamo gid nga salamat. Padayon man si Tita Wilma, ay happy birthday anay sa mga celebrators naton nga nagasaulog sa ila birthday today. Yes, happy birthday to our celebrators for today. Happy birthday kay Limay apat sila subong si Limay. Yes, okay. Happy birthday kay Limay kay Carmen, kay PR, kay Lornel Di Paula. Happy birthday sa inyo. Apat na sila tawi. Subong si Limay, si Carmen Buas, kag si PR, and Lornel. Wow, happy birthday and advance happy birthday. Pamo kayo ba na? Alin ina kay Gingging Perez dira sa La Carlota. Speaking of La Carlota, dumduman ko si Ma'am Ana, si Nora, no? Ma'am Ana, kumusta ikaw? Wala ako naka-monitor sa imo. But anyway, hoping you're in good, na? In good condition. Thank you, good ma'am. How are you? Keep strong lang. Ari lang si Tita Wilma. Delialyave, mayong hapon, Tita Wilma, monitor kami sa Charito Heights. Mahaw kami kumbo nga saging. Wow. Sarap naman. Okay, enjoy lang da. Kag, ano lang kabigan nyo lang halos Tita Wilma, upod nyo pamahaw kumbo nga saging. Apa mo kay na. Okay, ma-horoscope na kita, ha? Pamatiin ninyong inyo text sa zodiac sign para iya karon nga adlaw. Sabado, weekend bala, planuhan nyo na kung anong himuon nyo, boss, no? Sabado nga adlaw, Hulyo 30 tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Leo. Ang mga sa ulog sang ila birthday today. Anong ila horoscope? Ang mga Leo, amo ining mga nataw, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yes, Leo. Leo, suno sa imo horoscope or sa inyo horoscope para bala hindi nga para hindi bala magginamo ang inyo sinischedule. Abi arigluha ina, pasunura ina, no? Kay nga malipaton ikaw karon nga adlaw. Kag isa pagid suno sa imo or inyo horoscope, hindi gin magpangako kay sigurado hindi ina matuman. Likawan mo man nga makig-schedule or maki-appoint ko kay diin man kay nga may problema, na? May problema kag hindi ka makahimo nga makakita ay kamo or makatambong. 5
10, 29, kag 33 sa mga maswerteng nga numero. Golden brown is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Yes, Virgo, tandaan mo, ang panulay iyan, hindi mo na mapaktan, no? Hindi ka gin magpadala-dala sa panulay, Virgo, ha? Kay nga, kinahanglan likawan mo gid ina, kay amo ining makaguba sa imo pamilya o kung sa imo man relasyon sa karon. Virgo, mga maswati nga numero 10, 24, 31, kag 40. Yellow gold is your lucky color. Katuan natin ang mga Libra. Ang mga Libre naman, mga natao, Setyembre 24, tubtob, Nobyembre. Septyembre 24, tubtob, Oktobre 23, ikaw bala tawe, ho, tapos kagigaron, na? Sa mga Libranians, inyong horoscope nagasiling, unaha anay ang imo kaayuhan sang kayo antes iya ang kaayuhan sang iba na unahon man ning kaugalingon mo antes ang iba na wala ikaw sang mahagtag nga bulig sa iban kun mismo ikaw sa imo kaugalingon ginakulang. Gets nyo na gusto mo man magbulig pero wala ka gani unahan lang na yung kaugalingon mo. Maswerte mo nga mga numero 18, 23, 36 kag 38. Flaming red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ay siling sa inyong horoscope, makibot ikaw or makibot ka mo sa inyong makita, tungod ba o hindi man ikaw magpati. Kag may isa ka insidente nga masulit liwat, ano bala ina, kabay maayo lang. Maswati nga mga numero, si Ace 18, 22, kag 34. Ruby red is your lucky color. Sagittarius, mga Sagittarius, horoscope. Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, mo Sagittarian ho. Mga Sagittarius, mo hindi man pagpasubrahi ang pag-udod sang kaugalingon ninyo sa pagtrabaho kay basi kon batyagon sang lawas ninyo. Kag natungod naman sa imo problema or sa inyo ginaproblemahan subong, makaangkon ina sang solusyon. 5, 29, 35 kag 42. Your lucky color is orange. Capricorn, ang mga Capricorn naman mga natawo. Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Abaw, ang mga Capricorn niya doon nagagamo man ang pensar sa mga Capricorn sa gina-offer sa ila. Na? Mas maayo kung makig-ugyon ka na lang o magsuporta ka para makapamensar ikaw sang maayo nga ideya na tungod sa sina nga sitwasyon. Maswerte nga mga numero 3, 10, 26 kag 37. Capricorn, your lucky numbers are 3, 10, 26 kag 37. Jade green is your lucky color. Una pa lang ina-abayin sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon iya nga adlaw. Ay, Tita Norma Algaragwan Zone, how are you? Good afternoon. Ada siya nakaupod sa atin online. Hello, Tita Norma, mayong hapon. Tita Gwit ko da gali sa Barangay Felisa ang family Limako kag family Babor. Ga-monitor sila. Okay, relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Arina sa Bacolod, tatak. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo at isar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Mandagi Tones or Tonis. Joe Art Mandagi Tones, amo na lang na iya. Mayong hapon, Marilu Varon, good afternoon mine. Salamat gid. Kag kay Jerilyn Limaco, no, sa may barangay Felisa family Limaco, kag Bobwer family. Inday Norma kag kay Inday Grace, mayong hapon lang dira. Inday Sally Sausa, good afternoon dira sa may Talisay City. Tutukian kay Baby Roston, good afternoon kay Nunoy. Bimbim, kung naraman si Bimbim, wala siya pa Manila, ariling di good afternoon lang na. Salamat gid sa inyo, Bebs. Thank you, kid. No? Tita Wilma, monitor lang ko sa Purok Gaysano, Alihis, Tamyaw lang ko, Francisco, kay Sinaon family, kay Lynn Galve, Sinaon, sa barangay Felisa. May damo, kid. Nga salamat. Siling din ni 7776. Hello, Tita We. Mahay lang ko kay Virgel. How are you, Vir? It's me, Ate Ling. Thanks, Gid, Tita We. Okay, salamat, Gid. Hi, Tawe. Good PM, Tita Kakapoy, Gid. Bag-ulang ko tapos panglaba, pero basta imo na program abaw. Madula, Gid ta ang Kakapoy, kag time, Gid, pag-open ko sang radio. Horoscope mo, Gid ta. Okay, greet lang my family. Alia Villar, Balagosa family, Feria family, diri sa Minuyan. More siya, no? Manyaga ta akong sudan, pinirito lang ngalagaw. Na? Yes, so thanks, Gid. God bless sa inyo tanan. Okay. Masiling kang pinirito lang ang lagaw. Ginalang mo lang ang lagaw si 7630. Mahal bala ang lagaw pa mo. Makitituon man, Gid. At good afternoon. Ikamusta lang ko da. Mayong hapon lang da kay ninay ko Nisha. Halin sa iya ihada nga sinika. Okay na. Tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign. Ari na kita sa ikaduwang nga bahin sa pagbasa ng inyong mga horoscope. Aquarius na kita. Mga Aquarius, amo ining mga natao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarius, hindi ka maghinulsol or hindi ka mamasol. Hindi ka mamasol kung may nahimo ikaw nga sala, kagabigan na lang ina. Nga charge to experience, no? I-charge to experience mo na lang ina nga hindi hambal mo sa self mo nga hindi na dapat masulit pa, no? Kaya hindi mo na pag-ibasol sa iban. Gets mo? Maswerte nga mga numero 20, 29, 34, kag 42. Yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang matabo, Pisces, paisugay na lang na iya, paisugay buot na lang na kagpabagod-bakod. Di ba la? Kung naging
kunangin, amo na bala, kunangin magamo ang kabuhi mo sa mga nakaligad nga adlaw maariglo na inasubong. Maswati nga mga numero 823, 28 kag 39, gray is your lucky color. Yes, sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21, tugtub Abril 19, sa mga nahimo mo nga mga maayo Aries, na may reward ikaw nga mabaton dira. Kag, let's say kung may tensyon dira sa inyo puluyan, hindi ka na lang mag-comment, ha? Maswati nga mga numero 11, 23, 29, kag 38, avocado green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, yes, Taurian, dumdumon mo, kadamo sa mga abyan nga nagapalangga sa imo. Kung bulig ang kinahanglan mo, sigurado hindi kanila pagdalukan. Okay, Taurus, try lang. Maswati mo nga mga numero 2, 18, 23, kag 41. Maroon is your lucky color. Sa mga Gemini naman, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wow, nagapangibabaw, subong kay Gemini ang katamad. Nagapangibabaw ang katamad, nagapasingit. Pero Gemini, dapat mo inapakigbatuan. Tungod kung hindi sigurado, ay may gamona naman. Hindi na. Maswerte nga mga numero 18, 25, 39, kag 43. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, itaw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ay, mga Cancerian, or let's say sa Cancer alone, salig ka lang, magsalig ka sa nabatsyagan mo. Tungod, very strong ang imo or ang inyo ESP, karon nga lang, inyo extrasensory perception. Kung ano ginapamensar mo, ano man ang ginahimo mo, kag kung ano man ang himo mo dira, padayuna. Tungod may makuha gid ikaw dira nga kayuhan. Mas swerte nga mga numero 5, 22, 36, kag 39. Aquamarine is your lucky color. Sir, nabatian natin itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para karon iya nga weekend Sabado, Hulyo 30, tuig 2022. Again, sa mga birthday celebrators natin, congratulations. Another year of gift of life para sa inyo. Enjoy lang sa inyong celebration. Inday Felicidad Paris, Ging, good afternoon. Thanks for the kiss you sent, the love and the prayer. Yes, Inday Araceli Lopez, thank you man. Kag Antonio Beronio, salamat. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong sinipagpangalagad karon iya nga hapon dari sa This Is My Life. Ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Proverbs 10, verse 2. Ill-gotten treasures have no lasting value, but righteousness delivers from death. Salamat gid sa wala naton malabutan, pasensya na. Sa Lunes na naman kita mag-aupdenay. Happy weekend sa inyo tanan. Standby na sa matawag mga drama, mensahe sang paghigugma. Happy Sunday and happy family day para buwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!